ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw kadasig na sa tiyempo naton, yari na sa Miyerkules kita nga presentation na Setyembre 14 na tuig 2022. Ikaduha kita nga Miyerkules sa karon nga bulan, ikasyam na nga bulan sa tuig 2022. Now, ang mga atat ya subong kag duluya gid mapadasig ang proseso ang mga barangay officials nga gusto nila maaktuhan na sa gilayon kung ano gid ang kapalaran sang nagahilapit nga eleksyon nga kuntani. Italana ini sa Disyembre 5. Ang kalabanan subong gabantay kun bala matigayon ang ginadihon nga lihok after ngati sa second reading na approve na ang pagpaiway sini no sa bahin sang House of Representative. Tilang tawon ta kabalo ka may tiempo pa man no para sa pag-akto sang manubo nga panalgan sang Kongreso. Pero kinanglanon dira nga may ara man pag-akto nga himuon ang Senado. Kaling kun basahon ta nagligad tong palayag sang Senate President nga nagbisita diri sa Metro Bacolod kon sa bahin sang Senado, mayoriya kuno ya no sang ila sini magkopdanan nagapabor nga ipaiway anay ang eleksyon. Amo na ganing hambal ko sa mga kandidato o nagaplano nga magpapili dirati sakit ni sa ila para sa mga nagahandom nga magpapili sa eleksyon no para sa mga pumuluyo nga may matarong kag maayo nga mga opisyal sa barangay nami no kay at least may continuity ang progress kag serbisyo sang ila mga incumbent officials. Pero kung lawlaw kag warat-warat gid ang imo sini nga barangay official, baw perte sakripisyo naman sa sulod sang isa ka tuig. Aksyon Artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Tubtub kita sa takna nga alas 9:30 karon iyang Miyerkules. Mga ka-aksyon naton nga nagamonitor na via on air sa bilog nga riyon size kuto malabutan sa aton broadcast. Kumusta kamo dira no sa bahin sang Panay area dira sa Iloilo sa syudad kag probinsya. Kumusta, good morning and welcome to the show. Amo man ang aton magkaaksyon sa Guimaras diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sang una to ginahulat kung ano ang mga ipagwa no nga mangin mandato kag nano mga order sa mga local government units angot iya sa sining optional nga paggamit sang face mask. Pero ito'y subong klaro naman right after nga no less than the president nang nagpagwa sang iya sining nga mando. And then there is a Negros Occidental of course ginpatigayon manina no sa probinsya may executive order man nga ginpapanaog si Gov Lacson diri sa Bacolod City ang latest nga nagpagwa naman sang panibag-o karon nga executive order si Mayor Albi Benitez. Di timely ini kay kabalo ka samtang naga-recover kita no nagapaninguha ang tanan nga mga local government units nga kung paano mabuligan ang ilang mga pumuluyo, hindi lamang ang hanay sa mga negosyante nga magka-recover, tiamo ni siya ang tiempo nga mabuligan na ang tanan, no?
nga amat-amat nga makarecover sa dulot sang pandemya. Pero tiyang ginaremind tiya sa inyo, apisar nga mangin optional na, no, ang paggamit sang face mask, especially sa mga open spaces, mga outdoors, pero kinanglan gid gihapon na sa may mga comorbidities, sa mga senior citizen, kung kamo dira may ara abis ang ginabatyag sa lawas nyo, ang recommendation ta, bao kidaho gidanay ha, nga halaka expose ang kaugalingon ninyo kag pinagusto lang. Ang importante siguro din, no, hindi ka mo magkalipat, nga dapat may ara gid sa gihapon sang himuon ang aton magkaaksyon nga paghalong, no. Magsiling ka open spaces, magwa kas puluyan mo ina mga lugar nga hindi matawo bla, pero magkadto ko sa mga merkado, pampubliko mga merkado, please, ang ako niya mga suggestion personally, kuan gid suksok na lang kita, no, para waay gid problema kay bisan sa survey sang Ibon Foundation nagapakita nga madamo gihapon sang mga Pinoy ang nagasuksok sang face mask bisan paman, no, nga mayara na sa mga LGU nga nagpagwa sang executive order prior sa ginpermahan sang presidente. Kung kamo pa mangkuton abin ano para sa inyo, o okay lang para sa inyo nga maggamit sang face mask bisan ara ka sa outdoor for our safety, no, sang aton pamilya, sa aton kaugalingon. Sa una nga tempo yan, makita mong tao nga nagasuksok sa face mask, masiling ka ay medyo duro distansya na siya. Kibasi kung bago kagwa sa ospital na o kung may ginasuprer nga masakit. Pero subong iya, no, ang tao luyag magbutang sang face mask in order kay secure ang iya kaugalingon. Amo na, ano pagid ang pinagkamadalag ko nga balita nga atong tutukan karon nga aga. Bao atong interview kagabi sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinovia, sadtong animal nga klase persona to, I'm sorry to use the term, kay hindi gimang kuya fan of using sina mga tinaga, pero abi mo ga kailinit bala paminsaron, atong 11 years old bala nga nano klase tangkuloy, klase tao to yang itong inimuslan ni balang bata, klain, no, siling ko bao, puwira palayo lang, no, kag kung sa mga himata kung iguro kung sa pamilya kung matabo ni imaginable kung nano nga sa tanas nagsulod sa utok esto yung mo na siguro ang aton lang panugyan sa mga ginikanan sa mga parents kapin pagid kung may kabataan kamo mga kababainhan, make sure gid ayaw gid magatag kumpiyansa kay karon nga tiempo damo gid gyapon tawo, no, nga balingag ang utok. Ano pagid? Now, aaryo i-check talang ni kay kundi may ara sang cease and desist order, no? Gagin na pagwa nagligad mga kaaksyon ang talatapan ni Mayor Albi Benitez. Parte bala sa sining ongoing project ang pag-develop dira simple embankment kung lang tawon naton ang ginambal ni Councilor Vladimir Gonzales sa iyaluti o propiedad dira sa may area sang Barangay Banago. Ti ang Office of the Mayor nagpagwa sang cease and desist order, meaning hindi pwede matandog na, hindi pwede mapadayon ang activities. Now, i-check ta lang kay may balita nga may ara pagido nga ipagwa accordingly, no, may ipagwa pagid ang taga DNR composite team, no, sang ila sining notice of violation. Ano ni? O i-check ta lang na kay nagligad to aktual ni sila nga nagpadulong dira sa area sang Banago. Madumduman nga nangin kontrobersyal kag portiman ang balitaan ta sini nagligad nga simana matapos nga ang ilang public consultation sa lugar nagresulta sa inagaway mikropono, no, paglalisay sang mismo nag-attend sa ginpatigayon nga public consultation. Ti siling ni Councilor Vladimir Gonzales, siling nga okay malang niya sakon, ginarespeto kuna
ang nangin panindugan kag desisyon sang alkalde diri sa syudad sang Bacolod. Hotline. Isa pagid ka balita, oy, ang parte bala sa kwan sa palayag diri isa ka consumers group yaho ginapanawagan nilang pag-resign sang miyembro sang board sa Seneco. Hotline. Pinapapili diri si Father Larida ho. Siling pili ka sa kuryente ka o kundra ka na lang sa pagpangalagad mo sa simbahan. Ay kalain tinatawon ta kung lalo diri ang mangin sabat si ni Father Larida. No kay siling ni Father Larida do ka personal na gindi do ginabalbal gid kunin nila. Hotline. Nasa gyapon sa issues ng Seneco, damo sa mariklamo, if you remember, nga ginapadangat sa Seneco, wherein ginatingwan manini nga ma-address, nga mo manggani ang gintunaan, nga nangintensyonado, kag may lalisay man nga natabo, sa ila sinigin na conduct dira nga public hearing and media briefing na last week man, no, dira sa bahin sang Seneco compound. Hotline. Pagabusan ng mga detalye sa libantayan diri sa aton sining nga pagpangalagad sa mga nagamonitor na via online paagi sa Facebook ag YouTube. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe pero ang nami pagid aside sa inyo sining nga pag monitor nami pagid siguro kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod para nga damo pagid kita ang maserbisyohan. Hotline. Areglado, no mo nang importante nga aside sa pagmonitor nyo lang ay nang iban pagbaton sa notification, matutok man sila mamonitor, pero ti kon ka isa hindi na magka-share o kon maka-like, tinami pagid sina i-share nyo kag i-like no para damo pagigita maserbisyohan. Hotline. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad ang subo galing nga balita yang mga teachers to way kuno madala ng nalauman nila nga kuntani increases daw sa ila sini nga sweldo for the 2023 nga budget ahay do permi lang nagakabilin ang mga manunudlo sa tabtaban ha. Hotline. Alas 8:20 na. Naunahon ko lang ni para nga at least makahatag pagid kita sang dugang nga information kay duwa damo actually ang gusto tay baluon nga update sa kay Councilor Al Victor Espino. Number 1, no? Kuhaan man naton siya sang iya sining nga statement parte sining EO nga ginpagwa ni Mayor Albi Benitez sa opsyonal na nga paggamit sang face mask diri sa syudad sa Bacolod, no? Sa mga open spaces kag outdoor nga mga activities. Number 2, ang natabo balang paggulpian ng putik damo subong no, ining mga modernized jeep nga nagabiyahe diri sa Bacolod. Now, being the chairman sang Committee on Transportation, gusto naman ni siya hibaluon karon ang mga updates ni pila na all in all ang kuha green light approval dira siya nga komitiba. Hotline. At the same time no ang update tiyang mga school supplies nga mo nang ginabantayan taman no nga gusto naton hibaluon. Hotline. Kay ang paggamit going back sa paggamit sang face masks again ako personally ako ni paglantaw di bisan pa nga optional ini outdoor and open spaces ara gyapon sa aton ang at the end of the day ang pag-decide kun bala ti kun luyag mo karon bisan outdoor ka o kun ara ikaw sa open spaces nga mag-usar kaya sa face mask way manasang makadumili sa imo. Alam ka karon dakpon sang authorities na kumasuksok kaya gyapon sa face mask, no? Hindi man na grupo pwede nga malong ka, oy, optional na lang na di. Hindi ka na pwede magsuksok face mask di. Hindi Imo na yung personal choice for your own safety kag safety sa pamilya mo kag sa palibot mo man dai. Hotline. Amo nang gusto naton gid nga i-emphasize kag dapat gid i-remind sa publiko. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero karon nga aga no kay ti isang una ni ang paggamit sa face mask eventually may ordinansi gani kita ding nga dapat ya kon pagwa mo sa balay mo sing una dumduman ko at the height of the COVID-19 pandemic, sus maresip kita ka lang patrol car sa pulis. Matyagan kung iban daw nagakalados mo sa dalagan magkuha face mask kung sa dalan ka na bagyan sa patrol. No, ti subong ya, optional outdoor kag open spaces. Let's have Councilor
Al Victor Espino on the line. Councilor, good morning. Maayong aga, Action Art, and of course, sa tanan nato nga tagpalamati, labi na gid sa mga taga-sulat ng Bacolod, maayong aga sa ato. Thank you so much for the time, sir. Now, first and foremost, silingkod, this is a good development, although ngati technically speaking, ang ginimo nato nini bilang pag-support man sang mando naging papanaog mismo sa Malacanang, no less than the president. Kamo yan lagda man nagperma, ngati mangin optional lang sa outdoor kag open spaces. Pero silingkod, dapat guro may ara gyapon sang choice ang public ikulano ya para for their own safety. Bala silingkod, sir? Well, actually, yes, Action Art. No? Actually, the best defense against COVID is always distance. No? That's why kung muna gina-emphasize naton permi ang social distancing, that's why nga ginpakamayo ang aton nga pinalangga nga presidente nga sa open spaces kag outdoors hindi ka na magmask ikaw man lang isa no kag lagi ay man kamo. Yes. So that is the best defense. However, kung ikaw yan nagapili nga sa imo nga pagtanaw, pagpati nga maayo ang mask para sa imo, hindi lang para sa protection mo kundi sa protection sa imo kaingod kag sa mga kasubong naton diri nga taga Bacolod kag sa isig katawo nimo. Then of course, no one will prevent you from wearing a face mask. No, it is always better to be safe than sorry, so to speak. Action Art. So, ang iniyang directive, because there were laws passed, no, there were memorandums nga palapnag bahin sa pag usar sang face mask. That is why an executive order was issued by the president, so that it will give us an option na kung sa sagwa, open space, kag ikaw man lang isa nagalakat, then it is optional for you to wear the face mask. Pero sa mga school siya, kumo nga enclose ini, bisan hindi aircon, dapat ya masuksok yapon mga students kag teachers ang face mask. Yes, actually, it is still encouraged or enforced nga sa sulod sang mga crowded places where proximity to other people are a common. Kinahanglan niya ma-face mask again. That's because wala kasang distance nga mga protect sa imo. It is distance that protects us. That is the logic behind making the wearing of face mask outside in public and open spaces as optional because you have the space to protect you. Yes. May distansya, Action Art. Yes, and I think isa ni siguro sa maayong indication, sir, nga ang pagbangon naton sa ekonomiya kag ang pagbangon sang tagsa ka mga individual in terms sang epekto sang COVID-19 pandemic do amo na ning sinyales gid nga kabay pa magtayo yon ini para nga ang recovery naton mangin okay na, sir. Yes, Action Art. This is part of what we call now the new normal. We are slowly integrating back sa aton nga kundiin kita sa una. Without the fear, no, ang pagkulba man nato ang fear naton bahin sa ginpalapnag sa COVID-19, which was of course the unprecedented pandemic sa bilog nga kalibutan. But let me tell you this, Action Art, the threat is still there, no. It is still not over. Ara pagyapon ang aton nga pagpaandam sa aton mga pumuluyo nga wala niya nadula ang pandemic, ang COVID-19 ara man na gyapon, hindi lang kita magkumpiyansa, no. So what we are doing now is of course nga pinapaandaman nato ng aton pumuluyo nga we are still in the middle of the pandemic. The national government has not yet lifted our state of calamity all over the country. So ara patagyapon dira Action Art, but we are easing up on may mga bag-o naman kita nga protocols nga ginapatuman, but it does not mean nga wala na kita dira. And of course, ang gina-encourage na pagkain kay silang basi magkumpiyansa na ginang tao since nga pila na lang ka kwano nabili no mga duha ka simana sobra na lang kwanda maskara festival na sa Bacolod nga daan, sir mo. That is correct. Ang problema tigito una Action Art sa akon lang niya, this is my own opinion. Kabalo ka sa isa ka bagay nga bag-o, sa isa ka bagay nga wala pa nato na agyan. Ang pagkakulba bala sa isa amo na siya ang aton nga nagapangunagid nga issue sa aton nga tanan. Correct. However, subong nga kabalo na kita magdeal ano nga klase ng bulong, may immunization na kita, may vaccination na kita. We are now better equipped to handle the challenges of the pandemic. But
amo na gani hindi kita magkumpiyansa because ang pandemya ara gyapon, ang virus ara gyapon. Except that we are now beginning to understand how to deal with it. That's why nga nag-ease up ang mga restrictions naton. Aha. Sir, masif lang ko very quickly because ari ka nagin man, nakita namon bala, do ko na mo damo nagin sumong mga modernized jeep nga nagabiyahe di sa Bacolod. This is also a welcome development ka may option ng tao nga pagasakyan. Naka-coordinate ni sir sa imo sining komitiba. Mga pila na ni sumong so far ang naka ka gabiyahe sumong sir? Action Art actually sang nagligad pa ni nga tuig ang implementation sa nga tawag nga jeepney modernization program sang LTFRB. This is with the strength of the memorandum order of LTFRB to migrate into this new program, ang jeepney modernization program. No? So sang last naton nga pag hinunan-anon kaupod sang regional director sang LTFRB, kaupod sang mga operator, jeepney PUJ operators naton, both consolidated and unconsolidated. Nag-meeting kita dito, and LTFRB has informed Mayor Albi and this representation nga may ara sa pag-insindi ko do 500 units nga maabot between September to October. Now we are expecting for full implementation, we are expecting 1,200 units. So we are halfway there. At of course, may concern kita, Action Art. Ang concern natin, of course, is the unconsolidated operators. No? Yes. And we are, no, as si Mayor Albi mamalambot ini siya at sa babaw sa Transportation Secretary natin, kay Secretary Bautista, to bring up the concerns of our traditional jeepney operators na wala naka-integrate. Aha. Yeah, amo man ang siling kong next question. Kung kay karon pa rin na sang way makakonsolidate, then ano matabo sini sa ila, there will be no more extension sa ila sining pagbiyahe na kay ti kung ara na karon alangan mga gabiyahe man ang PUJ nga mga traditional, ini mga modernized jeep sige man ti siling ko maginutok na gining dalan. Actually hindi every time nga may ara sa isa ka traditional jeep, may corresponding na gina replace ang mga traditional jeepney. Okay. So but then again, we have to seek a balance. Amo nang official statement ni Mayor Albi, we are seeking a balance wherein ang pangabuhi, ang bottom line na di okay man itanan Action Art, but at the end of the day, kung diin takwaon lang aton tilig-angon, di nakaangot sa sini Action Art. So we need to strike a balance between the old and the new. No, nga tanan bala may pangabuhian, may tanan may kuluan sa aton nga tilig-angon. So amo na siyang aton nga ginapangitaan subong sang solusyon, ang balanse kung diin ta makakadto sa tunga. Of course, ginapatuman nato nini ang mandato sang national nga government agency, which is LTFRB. Okay. They are tasked sa sini nga bakay sang panggobyerno. Ang syudad sang Bacolod paagi sa administrasyon ni Mayor Albi, kaginpungkuan ni Mayor Albi, kaupod sang sini nga representasyon niya sa Committee on Transportation sa Sangguniang Pangungsod, ginapangitaan naton sang balanse nga hindi man matamaan ang apektado nga sektor sini Action Art. And maybe this is the reason na may schedule ko mga meeting sila, boss, sir. Yes, dala na ni tanan. Okay. Na lang sa tanan. Aha. Anyway, so ma-update lang kami sa imo kung parte sining mga plano pagid, pero ang importante that Mayor Albi ga-consider gid sa palangabuyan sa mga apektuhan sining mga waya magsulod, no, kung waya mag-consolidate sing ila sining grupo. At least kabalo ka naman kung bulugasan na karon na lang nga maghimo iligan na lang tao kung way na sa iya inugsulod tuod sa tiyan niya. Correct. At the end of the day, issue Action Art ang tilig-angon gid. Correct. Budlay ginaya. Yeah, sir, isa na lang parte sa aton nga pag-process no, ano nang nalabutan subong sa mga school supplies? Wala ko gakalipay ako. At the time, I think last week, 2 weeks ago, na submit ko na ang comparative sang halin mismo sa DepEd
Ginsubmit ko na kaginhatag kay Mayor Albi, ginpirmahan niya na ang purchase request. However, wala ko na monitor kung diin na kita Okay. Nautod ang signal niya. Alas 8:33 na. Now, damo, no? Ang sa party sa face mask, ang gina-advise diri, personal choice mo gyapon eh. No? Sorry, Gitsan, nautod ang linyata. Yes, sir. I am confident, no? Ah, Nga maka-deliver kita on time before November 2. okay. Full face-to-face classes kita sa aton school supplies, no? Mayo man kaya na-remind mo ka, I will check kung di inataas ta sa procurement, kung bala natapos ng bidding, or wala na ko naka-monitor kung di nataas ta. But today, I will see to it that I will know where di na ang aton nga proseso sa pagbid sa school supplies naton para mahatag aton sa kabataan naton by November. Yes, sir. Pila ganik bilog ni sir ang ginsubmit si mo sang DepEd? 72,000 72,000. students. Yes. Aha. Yes. Sige. Yeah, So, because ma-update may na kami sa kita- imo. Yes, sir. Yes, thank you, good action art. May ara kita ordinansa, ang sanggunian pangusod may ara sang ordinansa ang gin-author ni Councilor Cesar Distrito na mahatag sang mga school supplies sa aton nga mga kabataan from preschool up to grade 6. No? Amo na siyang i-cater sa aton programa. Aha. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Halong gid permi and keep up the good work. Salamat, Action Art. Mayang aga sa aton tanan. Councilor Al Victor Espino, number 1, gingkuha na ton sa iya, parti sa iyo sang alkalde, ti siling a good sign ini para sa pag-recover, pero ti siling dapat updan ini sa gihapon sang paghalong, no? Ang outdoor o kung ang mga activities sa gwa sa imupuluyan, open spaces, kung may distansya ka malang matuod, halimbawa kung nagalakat-lakat, ikaw man lang dasdalan, ikaw man lang nag-iisalon, kuan gid man eh, no? Unnecessary gid man nga suksok ka, no? Na okay man lang yung way ka sang ginasuksok, way ka man proteksyonan, butang ta carrier ka sang virus, kaya hindi man mabalaan ni kung balang tapikan ko kung wala mo. Pero at least, yung risgo nga pwede ka matapikan sang tawo kung may close contact ka dira, kung may malapit ka nga distansya, ti sa outdoor iya kung kaisa malikawan ina, no? Kung ara ka sa mga lugar nga inang may distansya, no? Ang importante gid guro at the end of the day, aside from wearing the face mask, ang tandaan tagid guro iya kinanglan ang ginahimo sang gobyerno. Ginarespeto ko, again, no? I personally respect sining mga grupo nga padayon iyang hindi sila ya all out nga naga-support sa ginatawag naton nga vaccination drive sang government. Damo iya gyapon grupo nga hindi sila mo, why sila nagapati sa sining epekto sang COVID-19 vaccine. Pero take note, may mga pagtuon man niya ang mga eksperto kag medical study nga nagapakita. Nga ti kinanglanon gid man nga may ara iya sang kwan, may ara sang himuon nga protection o kung nakatuga giman sang naka-epekto giman sang protections publiko ang pagpabakuna since nga number 1 nagnubo ang cases, ang mga bed capacity sa mga hospital nga sadto halos nagakapuno. Bangod kay ti damo ang nagkatapikan, subong nagjutay na lang. Ang pila ka mga tawong nga nabutang sa ital-ital ang kabuhi bango natapikan sang COVID-19 virus, at least tuway na subong sang tuman kadamo blangay nang may waiting pa, may mga lugar, may mga pungsod ganis kalibutan. Kung madumduman nyo, galilinya iya mo sa gwa sa hospital ang mga pasyente. Now, ti isa ina sang at least nangin lesson learned sa aton, no? Nga, bangod sa pag-away sa sining pandemya, damo kita natunan nga ti kinanglanon gigali sang tagsag ka mga pumuluyo ang healthcare program nga dapat i-deliver o kuniyatag sang government sa pumuluyo, hindi lang program kundi facilities. Di kabay pa nung ang pagpanaog sang mando sang national, including the local,
nga nagatuyo nga at least halugan ang mga regulasyon kabay pa nga hindi ini magtuga sang panibag-o nga problema sa aton tanan, no? Kabay pa nga hindi gyapon magatag o magkumpiyansa because at the end of the day kung hinali nga may liwat nga taas sang kaso sang COVID-19, hindi lang ang isa ka individual nga natapikan ang maapektuhan sila, kundi ang komunidad nga pwede, ang isa ka panimalay nga pwede niya sinitapikan kung ara siya magapauli da, ang isa ka komunidad, isa ka banwa kag syudad pwede liwat nga mabutang sa risgo kag problema bangod sa pandemic. Kung gani ginapaabot ko nga tani sa ulihi, amangin endemic na lang, nga daw katulad na lang sang trangkaso, ining COVID-19, nga daw ay nagidlang ginasapak na tuntanan. Amo na, no, ang akon nga ginahandom, nga sa sining nga tuig 2022, magapabilin kagamat-amat na nga mag-aalimunaw ining si COVID-19. Not necessarily nga madula siya totally, pero mangin endemic na lang o kung katulad na lang sang trangkaso. Pabawasan ko ning parti sa jeepney show, no? Ang ginambal ni Councilor Al kay may meeting pa man si Mayor Albi sa sining mga transport organization diri sa Bacolod City, tilang tawon ta kabalo ka kung magsinulod ni tuod ang mga modernized jeep, kundi amat-amat man way nakabay ginrinyo ni ang mga prangkisa sang mga jeepney bala ining ginagamit diri nga nagabiyahe sa aton sa Bacolod. Ang kalabanan diri sa ila or majority sini sa ila way naginatagan ginrenew ang ila franchise. So may ara lang sang authority nga gin-extend sila nga pwede pa makabiyahe, pero ti kon mag-amuni nga nag-alabot nagkaron sa nag-consolidate kay nag-apply to ya nga luyag makaangkon sang modernized jeep, hindi man ni pwede nga baliwalaon sang gobyerno at the expense sa sining mga POJ operator nga ining pauntaton mo blasing mo dali na lang kayo ka pigado gigali sa mga driver naton sa traditional jeepney. Dapat i-balance na sang isa ka local government kag sang mismo pangkabilugan nga gobyerno nasyonal mo. O niya dali lang arigluhon tani anay kay ti ang mga driver ni tuod karon di ni magkaladto. Ang mga gagmay nga mga operator ni maano ni sila mamurarat na lang mata nila. Tini mga PUJ ni nga hindi na ni marinyo kang hindi na pag-ialaw nga magdalagan ni sa ulihi sa mga dalanon pasisihan sa kilid baybay o ipascrap na lang nano matabo sini sa ila. Tiamo na siling ko may mga kasuguan nga ginapatuman, but there is always an exemption kag kinahanglan may ara gid support sang government. Bag-o ni siya mo. Actually, medyo ulihin na gani kita compared to other countries like Singapore, nga tinidto ni si James Binares, nagatinder sing una, sila nga adugay na natin hinahimo iya sa Singapore, ma-modernize nga masalakyan, tigaling hindi kita ka-compare sang Pilipinas sa Singapore, way gani kita kamalingking sa development nila to. Butang ta diri sa Pilipinas may mga areas na like for example Cebu, nga nagamat-amat na sinipatuman. All over the country ang target nga ti basi pa malang mahingagaw ini, and maybe by next year ang full implementation sang ginatawag nga modernization program. Pero ti okay man ang programa, pero ang palangabuhian iya sang madulaan sini sang ilabulugasan paagi sa pagbiyahe pagmaniyo sang mga modern o kun sang mga traditional nga jeepney, amo nang dapat paligban sa mga LGUs kag sang gobyerno nasyonal kung paano ini sila matatapos. Hindi ba na pwede nga, dali lang, why na ni tamahimo, kaya mo na ning bagot sa mong program. Tianon mo na karon kung ang iyan nabalaan na lang, magbiyahe man lang sa jeep. Di ni siya magkadto karon man na pastubo, manghilamon sa kampo, mangisda nga hindi man na siya kabalo basi magsakay sa baruto. Kabalo sa magsakay, pero kung driver ka sa salakyan, pero kumalo kalain naman niya kung magtimunil ka sa baruto kag kuan ka na mo,
kung ikaw bala mag-uyat sa bugsay sa baruto, basi kung instant nga lain ang direksyon pagdulungan mo, basi magtiyog-tiyog ka imo. Hotline. Amo ina mga butang nga dapat i-consider, and we are very thankful nga subong ginatatap kag ginaidiyahan kung paano ina ma-address kag mabuligan sang karon nga administrasyon diri sa Bacolod City. Hotline. Ang hindi madula dis Bacolod dom parte sa kwan, no, sadtong naway pagyapon reaksyon niya, no, karon bay balikan tana sa second part sa aton program atong parte bala sa desisyon sang Comelec ka nagligad to nga balsang kampo ni Mayor Bing way pamikbaton ya daw unak mo di ang nakabaton sang resolusyon kag desisyon now sang Comelec. Ano nakapagawa ni Mayor Albi reaksyon sila nga tindi isla move on, way nagi sila mapinsaran nga ibanda. Dr. Chris Rongon, sir, and the rest of the team sa kay Mayor Bing na nung former Mayor Bing na nung Bambalos ni. Oh, ang eleksyon sa 2025 pa man, medyo lawig-lawig pa man tumo. Parte pa gina. Now sa school supplies, ikuan ko lang ginabalik Councilor Al, 72,000 ang target nga matagan sini, and comes November, gina-expect nga ma-deliver on time o before pa sa full implementation sang face-to-face classes sang DepEd. Alas 8:44. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline. Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline. Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Sana all, sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat? Laman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! May nga galang dira, may lang nga pagmonitor ho sa kay Robert Ledesma Garrido. Uy, gatamiyaw siya sa mga taga-kabyaan sa Kanduni. May nga dira sa Imomega. Gamonitor sila sa Singkang Airport kay Milili Oligo. Dira sa Tangob. Sir, kumusta ka na? Ruby Argente de la Luna. Morning man. Monitor kami da sa Barangay 30 kamo ma'am no? Oh, si Lovic niya. Kag Ruby de la Luna. Bao. Romel Riales kag Jassy Hitsanova. Salamat gid sa pagmonitor si Mary Christine Hanio Pural. Araman kag Jose Hirson Lapinig Junio. Hotline! Krisa Blas. Parinti mo si Sir Joel Blas sang DFA. Morning sa imoda kay Rosemary Martino. Salamat man kag Gray Flores Baryuga. Yamay nga aga, Action Art still monitor lang kami di sa Barangay Estefania.
Ana Disales sa Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota. Thank you man kay Elizabeth Malaka, gamonitor man siya. No? Thank you gid sa inyo tanan dira nga nagatutok karon nga aga. Ang iban di ko malabutan karon lang dugay-dugay ha. Dandan Lanada, morning man. Hotline. Ara man gamonitor si Lemuel Yap. Oh, sa mga taga-Kawayan dira, good morning. Eduardo Cayaw. Singa Kuya Action Art ma face mask man kuya gihapon kay kayabok sa dalan. Correct, protection man na gihapon. Hotline. Joffrey Burgos Nangki. Oh, morning. Silingya monitor lang Linawon Kawayan. Oh, taga Linawon siya. Always kami ka tune in sa ARB Transistor Radio kag nagatanaw FB Live sa program sa tanan nga programa sa Action Radio kuno. Keep safe and healthy always. Regards sa mga taga-Kawayan. Jocelyn Song Comedia, morning man. Ara man ga monitor si Madam Humalumina, si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo, Jinky Jalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Siling ni Sir Milili Oligo. Hotline. Alas 9:04 na sa iluhan kuniho kay si Councilor o former Councilor Wilson John Gamboa kundi may grupo man ni sila mo nga naga-represent ni siya subong sa mga isa ka consumer group. Actually tising una basiwa subong hasta naman ang amlig sa amlig kuryente, amlig tubig sing una nga mga grupo nila. Hasta sa kuryente naman subong why mas ang dumili niya kun ang imo sining kuan bala, ang imo sining luyag mabuligan hindi lang isa ka grupo no kundi damo nga mga grupo. Ligo kay Councilor John, no, may basi number ka lang da. Kay parang mabalaan ni dayon kag basi kung malabot naman si Kwan sa kay si Father Ernie Larida. Kay nagligad to si Director Velasco to kag si Sir Winnie Sancho mo. Tingaton malang diri at the end of the day ma-inform naton ang listening public. Kag may idea sila kabalo ka naman basta ginambalan mo utilities, ang mga serbisyo katulad sang kuryente, tubig, balayran nga isyo ba ang tao taas ang kilay dayon mo, no? Ang isa gani nga expect naton sa City Hall ang mga tikang nga himuon sang taga Kuania, sang taga Prime Water kay ti may mga solusyon sila tungagin lay down kay Mayor Albi Benitez kung paano nila batigayon nga maaktuhan tiya mo ng balantayan ta in the coming days. Hotline. Pwerte man sa basiwa, no? Nga isyo ay hindi hamak yun mo. Ang sa basiwa. Kung hindi ni ang publiko, ya pwerteng reklamo si Mayor Albi gani last time na interview, kanungan to balasang kay Watan nga groundbreaking ceremony sa hospital. Ni Mayor Albi kabay pa sa ulihin nga hindi na mag-color siya. Basi color kape na lang. Galing na ka itong payakon broad coffee, no? Hotline. Ay, perte. Pero ari ho, going back sa Seneco, kabalo kang Seneco, once you talk about Seneco, tidamo man mag-consumers ang luyag makaibalo. May ari diring amlig kuryente, mga grupo nila ni former Councilor John Gamboa. I-check ko lang ni kay at least ang aton malang magkabulig. Last time, I don't know kung naka-attend sila sa meeting upod sa committee ni Councilor Calao. No, kayo invite sa to ni Councilor Calao ang mga board of directors sang Seneco kay nagligan why sila ka-attend to kay halin pala galit sila sa suspension nga why pa sila bago pag ilang nakabalik ti why sila magkabaton invitation iya kuno. Online sa hotline. Online sa hotline. Sir, kumusta ka na? Yeah, sir, may Ay nga, sir, kumusta ka? I'm good, okay lang. Walang dugay man nagmata. Wow, very good. Do kumayo sa morning mo kay bisan di ta ka makita kay sa telepono lang taga-agi pero dong yuhom mo dumayo gid sa bungaga. Yes, sir. Okay lang. Mayo kay daw ay nagtahaw ang imo sining kwan bala eagerness nga magbulig sa publiko, sir? Wala kasi kusada ini nato niya kag advokasya. Basta bahin gani sa kuryente kung tubig, basic needs ng tao.
ginatun-an gid na iyan naton. Ano dyan ay, pero gusto ko ibaluon ka daw si Father Larida, gikunong daw nadiskitahan sa grupo ninyo sa Amlig Kuryente, No, during the public hearing bala Sir Art, kundi tanan-tanan nga mga board of directors imbitado. Mhm. Now, special ato para lang sa ila kay siling nila kuno hindi sila kuno ya imbitado, special nga pag-imbitar sila. Okay. So tigin tagaan liwat sang committee ni Kalaw nga special gid, special man nga imbitasyon, Mhm. nagiwat ang lain nga committee nga public hearing para lang sa ila. Okay. Now, sa siyam sila kabilog, 3 lang. So, do dismayado bala, do hindi na mo makita nga wala iyan nila ginarespetar ang syudad Mm. kag ang sangguniang panglungsod. 3 out of 9. Now, si Father Larida, siling niya nga he will be speaking in behalf Mm. sang bilog nga board of directors. So, isaya ang nagtindog para sa ila tanan-tanan. Although si Director Pagniki at Toto, si Director Velasco at Toto. So isaya ang nagtindog. So wala man nga diskitahan siya. Pero kung makita niyo ang bilog na public hearing, Mm. may ara man screening ato, matanaw yun na, ma-review nyo na. Though hindi man maayo nga asa lang pakita ni Father Larida. Mm. Din ka nakita nga una niyang ibukada da pangayo siya nga ang tanan-tanan nga kutob nga nagabatik ko siya gusto niya maghatag sang public apology. You see? Siling ko ini nga siling ko baloka Roman Catholic man ako ya Sir Art mo. Yes, I sir. am a Roman Catholic. The whole family is a Roman Catholic. Now, inang asal lang pakita mo nga you are free of any sin, free kaya of any mistake, hindi kaya pwede nga magsala ka, hindi kaya pwede nga may mabuhat ka na hindi mo. You are free of any fault. Amo na ginpakita niya sa among nga public hearing. Aha. Kadyaw lang ko. But anyhow, why nga diskitahan siya kundi ang akon man lang duwa man lang ito kapamangkot. Both are very valid questions. Pero amo to siling ko ang daming, amo to siling ko ang naglangsang sang katapusan nga langsang para sa ilang nga lungon sa mga board of directors. Uy. Nga kay Yes. way ko abi ka attention to natabuan gin nga on leave I mean day off daton kag tapos nagligad way ni matutukan masyado kay nasa pawan siya bala sa mga lagkong balita. Duway gid to makuan gid no. Way ko bala ka monitor gid. Bali anong magin pangambal ni Father raw? Base to kato yan siguro sa opinions ng kuan sa General Hospital. Itinong namin to yan. May mga mamahaw to yan. Gawang press. Diri kami yan sa kuano way gani ka-attend si Mayor Albig. Supposedly ma-attend siya. Kay tungod kay ara tuto siya sa may Vista Alegre kay te opening sang General Hospital mo Bacolod General Hospital. Groundbreaking. Groundbreaking. Gani man do. Ti daw amo to guro nga daway kuan nabiya si abi. Nabihagan kami to. Pero wala man guys, man to may nagkakuha. Wala pa yung pamahaw. Ikan kape, wala to ya. Away ti araw-araw ta. Ti ara ka man aw kape na si former councilor Gambuway kung kape lang duway gina problema Tiway wala na preparahan kay gitik bloka sinako-sako man mo nauli man gani kadali si Kalaw. Kuti kay tig nabingagaw gid kay tungod nga scheduled public hearing ni para sa mga special public hearing para sa mga board of directors ta. To ang inyo sini anong next nga do may panawagan is it true nga do may panawagan kamo ginaparesign siya? No, ari sir taruhon ko gid ni kayo. Okay. Now may mga individual no sa magpabalo sa akon na nami inipiling nila nga ireklamuhon ini si Father Larida sa Santo Papa. It was a suggestion.
Kaya again, it was a suggestion. Sisiling ko, posible na. Mhm. Because personally, I will only speak for in my behalf, Ako lang ha. Mhm, As a Roman Catholic. Dapat gid man siling ko nga clearly siling ko may ara conflict of interest. Di lagad ka sang Ginoo tapos sa pare ka. Mhm. Tapos gapangayo ka diya sa wala mo sang donasyon, di ba? Mhm. Tapos sa tuoya gabaton ka tuya biskan silingon ta nga nagabaton ka to sang sweldo mo sa piyak nga bahin imong third dime. So for me clearly may ara conflict of interest, Mhm. no? Now ang akon lang yang tindog amo ni. Kung gusto mo lang na magpabilin ikaw as board of directors, then take a leave of absence o mag-resign ka sa pagkapari mo because malo ka, Sir Art, Mhm. ginabutan mo sa kahuyanan ang bilog ni halos, ang bilog na simbahan. Mhm. Being a priest bala, it is iniya unsolicited friendly advice iniya ang ako lang niya personal mayo magani kay may balaan sang tawo nga amo niyang tindog ni former Councilor Gamboa sa sining issue kay Father Larida. Mhm. Wala ako I don't speak ill personally kay Father Larida. But this is an unsolicited friendly advice. Spare the church of further embarrassment. Mhm. So, kung gusto mo tindugan mo ang diretsyo mo personal Mhm. sa mga gakalatabo sa Sineco, sa imo nga desisyon nga amo ninyo as a board of directors. So therefore, siling ko, hindi mo na pagdadalahid kung ang simbahan take a leave of absence nila binagid subong nagainit subong ang isyo parte sa kuryente. Mhm. Hindi ba sa right? Yes, Subong sir. sa national gina-take up na subong. Mhm. So, sa isang na nagainit he will be dragged. Hindi pwede nga malagyo hindi siya sa sining isyo. Mhm. So, he will be dragged. So, dalaya ang simbahan sa sining kahuyanan nga ginabitbit ya. Mhm. So, resign ka o kung take a leave of absence because kita mo, look at sila nila, tulog ka, biskan tulog kang social media. Ang reaksyon sa social media, sa tao, ang pare, so in other words, whether he likes it or not, ang simbahan, ginadalahig niya. Mhm. So, ako yang nasubuan sa simbahan. Mhm. So amo man lang ako, especially morso nga the vow of poverty, tapos mabatian mo nga mo ni si Father Larida. So siling ko, yes, he can take the bullet head on personally as director of Sineco, puti ang simbahan, Sir Art. Yes, sir. Pati ka nga, pati ang simbahan, nagakadalahig sa tindog ya permi, kag-ara siya, nga pare siya. Mhm. Mhm. Hindi ba? I don't know. Ako personally, amo nang nakita ko. Mhm. So, pwede siya kung pabilin niya siya nga mangimpari sa Japon. Resign siya as board of director. Puti nalukuan na siya din nakuan na siya na sausaw na siya. Mhm. Batunon na gid kag salon niya gid tanan-tanan ng mga isyu. Mhm. So kung magapabilin hindi siya pare ara siya in the limelight. Patawag siya bisang Senado, patawag din siya bisang Kongreso for a congressional and Senate inquiry or investigation. Mhm. Pagpabilin ni siya pare, di kundi dalaya ang bilog na simbahan. Okay. Now, kung gusto mo yang tindugan ning pagka-board of director mo, Mhm. will take a leave of absence as Mhm. take a leave of absence o mag-resign ka sa pagkapare. Yes, You sir. cannot serve two masters mo. Ako yate, sa Biblia mo, maging man ang ginatudlo. Mhm. Okay. So anyway, kung anong mga updates ini makontak lang ko sa imo, especially para sa grupo sang Amlig Tubig para man sa binibisyo sang aton sining
mga konsumidor no kag tagpalamati karon nga aga nautod ang linya nyara na siya. Sir, siling ko do limitado gidabing time ko pero anyway sundo namon ni sir kag hopefully mangin open gyapon linya mo for Action Radio Bacolod sir. Yes sir, anytime. Basta issue ang ginapagambalan, I will be open all the time. Yes sir. On that note, former Councilor Gamboa, sir, salamat gisa time. Good morning, liwat. Madamo, salamat, sir. I-try to be si Father Ernie Larida. Kuhaan ko lang sa bisan dutay lang ginmalimpot nga reaksyon man sini kay ti kabalo kagin buto man ni siya sa mga consumers sa iya dira distrito mo. Ang district nga sing una ang nagapungko dira di ko magsala si former board of director kag nagagi magani presidente nila nga si Roy Cordova no tilang tawon tani kay may mga paglantaw diri. The former councilor is saying siling yati dapat pili siya kundi siya bala magapabilin sa Senate board bala maga serbisyo siya ti ang aton malang diri luyag ta mabatian man si Father Larida because si Father Larida is also voted by the consumers sa iya sining district. Online sa hotline. Kabalo kang issue sa kuryente, ang bottom line sinidaran, among benepisyo sang mga consumers man mo. Tigalikin sin ko doon naglabot sa mga personal na niya daw may mga panawagan na against Father Larida who is also doing his job as board of director kag voted by the consumers. Father Ernie Larida, sir, may aga si imo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Hi, Action Art. Good morning. Good morning sa aton tagpalamati. Good morning sa tanan-tanan. Yes, salamat gid for the time ginatag karon ni aga siling ko kuan talang kablado reaction kay siling ko daw na ang mga committee hearings nagligad to party sa issues ang Senate which is a very very fruitful gid actually ang mga hearings kay for the benefits nga mapaintindi man sa mga consumers pero nagpauli is punto subong nga do ikaw yang ginapanawagan nila nga ginapapili ka either sa Seneco kung ang pagkapari bala siling kupads? Kadlaw kami ko Action Art kay daw wala man da bunggo no ang pagkapari ta kada nga ato pagserbisyo sa Seneco para sa mga tawo. Kay sa tuod lang no ang simbahan nagapromote kami sa kooperatiba, di ba? Sa social doctrine sang simbahan, ang simbahan dapat manguna sa mga kooperatiba for the purpose of common good para sa ikayo sang tanan. Now here comes mayara kita kooperatiba diri kag nakita naton sa nga pa kita sa social action nga kinahanglan naton gid i-check kung bala may mga anomalya, may mga corruption. That is why nag-decide kita to run for board of director dira sa Seneco kag mabalaan gid ko anong kamatuoran sa mga accusations ang una sa harap kita sa social action kung bala tuod gid may corruption no to. Okay. So in the process may mga gamay nga mga hindi paginsindihan dira sa sulod. Sa ngara na kita dira gina-check naton nga tutuod kung bala may mga anomalya. Ti isang nagapungko kita dira na aware sila tanan. Kaya hindi kita gusto sa anomalya, gusto naton yang gusto nga pang-gobyerno dira sa sulod, gusto nga pag-manage ang sa Seneco because Seneco iya katawo, wala nang tuyo naton dira. Okay? Yes. So in other words, being part of the Seneco board, at least napunggan kung may ara ginman o kung ato sing una mga aligasyon gati daw hindi bala in favor no sa mga consumers inaiya under your watch daw ay na matabo daw mo na pads. Yes, sakto gina sa Action Art kag sa nagpungko di kita dira may mga bagay nga nadiskubrihan kita sa mga previous nga mga board nga may gamay gid man nga mga anomalya no amo na nga siling ko kabudlay nang i-pin down naton sila pero as current member of the board sa Seneco every contract o agreement situate naton nga wala
wala din siyang may matabo dira nga mga anomalya o kung korupsyon. Ang inibla ko natandaan mo ning over under recovery, kita nag-file sini kaso sa ngalan kita social action, kisubong na ng tabo, subong na implement sang kwan, subong na implement sang Sineco tungod sang mandar sang ERC kag sang DOE kag NEA. Ti aton na siya Initiative, siguro. Initiative nga ma-file kita kaso. Tiyan mo na nga ang mga tao ay na kabalo, iban yung mga kritik sa ato ay sila kabalo, ato na initiative. Subong na implement na subong, gina-deduct na sa aton mga bill. Isang araan tada, amo na nga bako sa araan tada, tanan dira nga mga kaya ang dako nga iso pero sa agreement mo, sa power supply agreement mo. No, so ginasiituit kita to na nga husto. Sa nagpoko kita, umay kita sa naghihimo dira yang sala, no, nga sa ila manimo. Nasabat na namon na tanan nila nga mga isyu. Tanan nga mga isyu, tanan nga ginhaboy nila nga mga isyu, nasabat na. Ang problema lang galing Action Art, kay they refuse to understand, they refuse to listen. Kaya ang ila lang gidya, wag ko kabalo nga ako gidila ginahingabot, kay tani isyu lang nimo. Kaya kung may isyo tani sila sa Sineco nga dapat nila babalaan, ito mangkot nila kay sabton, isa ba ito lang, tapos ako ilagay, doon di ko kaintindi. Anyway, pero kung halimbawa, karon di mapunggan nga reklamo, kagin man lang kung matuod nga may magreklamo sa Batikan to ready man si Father Ernie Atubangon ini. Ay, wala na problema, Action Art, no? Kay sa klaro lang kag sa husto, ang ginakiter na isang Batikan kung may ginatudlo kaya nga lain na sa doktrina sa simbahan ay tawag lang nga nangin heresy ang imutudlo, no? Example abi may isa ka Dios kag tatlo ka persona, ti kun itudlo mo day apat ka persona, heresy na. I-call na ang atensyon mo sang Batikan, pero as to the doctrine, morals and faith, why kita sa minimo, why ba tanakol baan? O just in case, no, butang nato na suspend kita, palinon kita, why ba tanad na hadlok? Kaya nga, ang aton niya tindog, gusto. Ako ya Action Art, klaro sa ako na akong pagkapari, klaro sa ako na akong pagkatawo, no? Ako yung nagdako kaya sa uma, mabalik ka sa uma kag mag-uma Gani man. Anyway, sundo na mo ni Padsa ang ining mga development. Salamat gid sang time mo ginatag karon agad diri sa Action Radio Bacolod. Halong gid pero ni Pads. Yes, Action Art, kung may time mapukuan na ita para nga maklarohan tagitanan. Okay. Yes sir. Thank you gid. Thank you gid, Father. Thank you. Thank you. Action Hotline. Sige. Sa taon na ko nung labutan sini, alas 9:25 na. Action Hotline 2006 WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang
lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo duan ma'am na kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon na inyo programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Evening. Ito si Ilay. Way natagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. With Aksyon Elmar Madera sa technical side, back up naton si Aksyon
Christian James Bindares. Ako naman Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.